Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ang maulanon nga panahon ang ginakabalakan nga mahimo magresulta sa lahar flow. Gani may mga wala na madala sa forced evacuation nga luyag man mag-evacuate. Samtang isa naman kasubong sa lahar ang ginreport sa kahapon nga adlaw sa Banwa sa Moises Padilla. Yaring report. Hindi na basta-basta makasulod ang mga motorista sa may crossing taborda sa Barangay Robles sa Banwa sang La Castellana. Ang ini nga truck nga pakadto sa Gihulngan City, wala gitugutan makasulod sa mga pulis sa checkpoint. Ginpalibot sila sa Moises Padilla, gwa sa Barangay Biak na Bato, pagwa na sa Canlaon City. Dili mo makalusot yapon. Kay pagkaano Biak na Bato sa ato na. Pagalikon mangyapon mo dito sa point Biak. Dili mo maagi sa kuan magalyon. Oh. Kutob naman sa may mga mapakita nga dokumento o kung ID nga residente sila sa mga barangay sa idalom nga porsyon nga hindi kabahin sa 6 km extended danger zone ginapasulod. Buti ni Ber? Tinapay? Okay. Wala na sa may ginatugutan pa nga makasulod sa mga lugar nga nasakop sa extended danger zone. Sa sininga crossing sa Biak na Bato, may mga pulisman nga nagabantay. Wala gid may ginapasulod. Ini ang Barangay Biak na Bato nga entry point naman. Full road closure man ang ibatuman diri pakadto ni siya pakadto dito sa Maya crossing Taborda. So bilog nga strips ang dalan halin sa crossing Taborda pakadto diri sa Biak na Bato. May full road closure nga ginapatuman sa karon ang PNP. May ginapangita nga pass para sa mga residente nga luyag mag-check sa ilang mga pagkabutangon kasapatan, ginalagbook, ginalista sa logbook ang mga nagasulod diri. Kaya ang rason sa mga residente iban nga nawala nagbiya diri tungod nga ang ilang concern ilang mga kasapatan. So ginpapanaog pati kasapatan dito sa town proper para wala na sang rason ang mga residente para may peace of mind sila nga magbiya sa ilang mga puluyan kag may mga pulis na nga nagabantay sa sini nga mga area nga kabahin pa sang 6 km danger zone. Ginmando sang Office of the Civil Defense ginapat wala na sang human activity sa sulod sang 6 km nga danger zone. Sa Barangay Hall sa Biak na Bato, masako si punong Barangay Joselito Martinez Jr. sa pag-atubang sa mga palamangkutanon sa mga residente. Ang iban, bisan wala madala sa forced evacuation, luyag na mag-evacuate. Si Annalyn Mison, nagapangayo bulig. Ang yailoy nga senior citizen, gusto mag-evacuate kag nervyos, ilabi na karon nga nag-inula na. Ginakakulbaan sa mga tawo nga may matabuliwat nga lahar flow. Kami ya kampante, ti ano na niya amon mga senior citizen kag ang mga busong kag ang manugbata nga daw mabata na sang kakulba sang bulkan. Di na yung lugar? Ara lang Sa highway. Ade so na daw. Ako na senior na tapos akon hinablos busong, akon nga bayaw busong, akon bata bag-o nagbata. So gusto nila mag-evacuate na yan, ma'am. Nakulbaan. Ginambala na sila sa punong barangay nga ipadangat lang ang ilang nga concern sa LGU kay priority anay sa karon ang mga yara sa sulod sang 6 km extended danger zone. Ang aton nga 0 to 6 kilometers kuan gid loaded na sila dito. Ginhaboy na sila gani sa Rosario na to ang iban. So may possibility ang 8 kilometers panaog sa 10 sa Kabankalan or Imamayran kita dalhon. Suro pa sa punong barangay, ang ulan ang nagadala sang kulba kag nerbiyos sa mga residente. Pati siya sa salakyan na lang nagatulog. Kada gabi, ginalibot nila ang mga barangay para mag-monitor kag kung magbubo na ang ulan, gabantay sila sa may taytay sa sitio Tamburong kung sa diin may nag-awas nga lahar sang bulan sang Hunyo. Kada gabi hindi kuya makasakto tulog. Ara na kami ni Mrs. nga duwa sa pick-up. Ngayon mo gani kay wala na kami di kabataan. Dala na lang kami sa pick-up ga tulog. Paggalibot ko ni every night kagapanilag sang timpo kay siyempre una bis ako gidyang makabalo para ma-inform kung akon pumuluyo. Lahar ang ginang fair sa bungkap. Yes, ang amon Nagaw na ulan na like sa bungkap na ulan. Yes, amon na siya na lantaw ko nga nagadulom naman. Ang problema ko ang lapuyot nga ashfall nga mag-mix tubig kag magbara sa amon box culvert dira ko. Kahapon, may ginreport ka daw kasubong sang lahar sa may Intigiwan River sa Barangay Ginpanaan sa Moises Padilla. Sunod sa Office of the Civil Defense, isa ini ka muddy stream flow. Hindi parehos kalapuyot sa lahar pero tubig ulan man gikan sa bulkan nga may dala nga abo. Sunod sa residente sa kilid sang suba nga si Dolores Nobles, dapat sa mga amo sini nga mga inoras, madamo sa mga nagapanglaba sa sini nga suba pero wala sa may nagpanglaba kay color gray sa gihapon ang tubig sa suba.
Naglasaw-lasaw na lang ini kung ikumpara sa kahapon, pero wala man nagsaka o kung nagdako ang tubig sa suba. May makita pa nga abo nga nagapabilin sa gihapon sa idalom sang suba. Di subong may kapang laba. Wala eh. Kay damo ako. Damo na di kapang laba kung nilinaw ang tubig. Kung aga, isa na oras, sige laba. Sige lang. Subong wala na yung kapang laba. Wala na eh. Kaya ang imuli nabhan nga puti, madalag. Ang ini nga suba ang direkta nga nagaangot sa ibabaw sang bukid suno sa mga residente. Sa La Castellana naman, wala sa may report nga kasubong nga insidente. Wala lagit anay ginapasudlan sang tawo pati na sa kasapatan ang 6 km extended danger zone para likaw sa katalagman in kaso gid man may magluntad nga lahar flow.